Isa ka manayandaya nga adlaw sa inyo mga kapagtuon, kapaglaom kag kapagtuo. Isa naman ka adlaw no sa isa naman ka tion nga maka upnanay naman kita diri sa isa ka pagtulunan anungod sang gugma sang aton mahal nga Dios kag sa ngalan ni Brother John Villanueva inyo alagad Brother Giselle Kiyong pahalayag karon diri sa kahanginan sa Facebook ug subong man sa YouTube kag ako gid no nagapasalamat sa diin kamo gid nagpakig-upod sa gyapon sa aton diri nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan Ministry. So akon ginatamyaw dira ang aton mga kauturan dira sa West Visayan Conference, ang aton mga administrators, ang aton mga aton dira nga mga directors, mga district pastors no nga tingwa no sa pag dihon sa mga butang kag sa mga plano nga makapauswag sa pagpalapnag sa mayong balita. So ako ginagamyaw sa inyo dira kag subong man ang aton dira presidente Pastor Kerry Estrevilla no kag aton man ginatamyaw ang aton dira nga district pastor no Pastor Jonathan Cabalde kag subong man ang Lapos Seventh-day Adventist Church diri sa Lapos no kag subong man aton natamyaw ang aton nga sponsor diri ang Panimalay Dialog kag subong man Ma'am Liberty Black sa California kag subong man Ma'am Amalia Dialog Raya sa subong man sa California no so ma'am kumusta man dira kag aton man ginatamyaw ang aton nga mga kauturan sa kabuusan nga malambutan sa nga programa sa aton dira nga mga magpagtuon nga wala nag-untad sa pagsubaybay dira sa aton nga programa. So sa sunod no magtambatak mahimo kita sa isa ka talamyawon matamyaw gid ka makanan no kag akon gali gina wala man ikaw na yan isang akon kasi no pakalsa ko kasi ara ka mo dira nga gusto nga may mga halimbawa may ara ka mo dira nga mga okasyon like birthdays no anniversaries mga kasal no so ang Andy Red Cake and Pastries online shop no ina may ara silang butang ko dira siguro ang link dira sa may babaw kung mahimo naton ina kag pwede nyo kamo dira maka-order no online shop no sang cakes and pastries pwede ni i-deliver man ni sa inyo sang akon pakaisa no ang tag-iya sini si Sister Anne-Marie Proponga no ang Andy Red Cake and Pastries online shop na no so kung luyag ninyo nga mag kaon sa mga manamit nga mga tinapay kag sa mga manamit nga mga cakes no pwede ka mo dira magka-order no sa iya no mga kapagtuon no so thank you gid no sa pag sa gyapon no sa aton mga top fans nga naga-upod diri sa aton nga programa sa pag umpisa naton Ariana yang aton nga intro. So magapangamuyo kita para sa aton nga pag-umpisa. May gugmaon kag maluluyon amon nga Dios. Salamat sining tion nga ikaw nagpakamaayo sa amon. Wala mo kami ginpatumbayaan Ginoo. Kag kabay patagay kami sang kaalam sining adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay no, ang aton nga pagatun-an sa sining nga adlaw no, isa inig ka review no sa ang aton nga mga pagtulon-an sa mga nagligad pagid no. Nga pag-discuss naton sini nanungod sa ginatawag nga Sabado no o kon Sabat
Okay, no? Kag ang Sabado, mga kapagtuon, isa ini siya ka mambal naton bilang obra sang Ginoo, no? O kon pakabalaan sang Ginoo ang ini nga adlaw para nga makapamalandong kita sa iya, no? Kag may ara kita nga mambal naton nga pakabalaan, no, naton ini nga adlaw, no? Nga sa diin ini nga adlaw isa ka adlaw nga sa diin mangin kaupod naton ang aton nga Dios, no? Sa isa ka pagtililipon, no? Sa isa ka fellowship kag sa isa ka pagpanimbahon, no? Kag aton balabasahon kay bilan mo ini nga balasahon, no? Makita naton ini sa Exodus chapter 20 verse 8 to 11, no? Isa ka common nga teksto nga makita nato, no, sa Old Testament, no? Kag hindi bot silingon ari isa ka punto nga pagdalon ko diri mga i-point out diri sa inyo mga kapagtuon. Hindi bot silingon nga Old Testament na ini nga aton nga butang dira nga text, no, o kon Bible text. Hindi nagakahulugan nga wala na ini siya, no? Bot silingon may mga butang diri sa Old Testament, no, nga wala na siya ga-exist karon, no? Kag pero ang ining aton basahon karon ini naga-exist, no? Astagid nga ang Ginoo akon dito nakita Ginoo magkari diri kag magbalik palangit aton ini gyapon nga handurawon ining adlaw nga inog pahuway, no? So aton basahon ibutang naton dira man sa screen diri ayon. Tumana ninyo ang akon mga ginapahimo sa adlaw nga inog pahuway. Ambal diri sa iban nga translation dumduma, no? Dumduma ang adlaw nga inog pahuway sa pagkabalaan sini, no? Nga dumduma, no? Kay nga man mga kapagtuon nalipatan namon nga dumduma, no? Diri sa isa ka version, no, sa pulong sang Dios nga version wala sa sangamo sina, no? Pero nagambal diri tumana ninyo ang akon mga ginapahimo sa adlaw nga inog pahuway kag himuan ninyo ini nga pinasahi nga adlaw para sa akon ang basang Ginoo. Sa verse 9, mag-obra kamo sa sulod sang anom ka adlaw, pero ang ikapito nga adlaw among adlaw nga inog pahuway nga painon nga inyo painon para sa akon. Ang Ginoo nga inyo Dios, hindi kamo mag-obra sa sina nga adlaw. So amo na ang mga abyan ninyo nga mga 70 Adventist wala nagaobra sa adlaw nga inog pahuway, no? Kag nagapadulong sa isa ka pagtililipon sa pagpamarandong sa Ginoo, no? So ano pag diri ang ginahambal? Hindi kamo mag-obra sa sina nga adlaw pati inyo mga anak, mga ulipon, mga kasapatan, kag ang mga hindi Israelinon nga naga-star sa inyo mga banwa, no? Sa verse 11, kay sa sulod sang anom ka adlaw gintuga ko ang kalangitan. Diri sa verse 11, kay sa sulod sang anom ka adlaw gintuga ko ang kalangitan ng basang Dios diri. Ang dagat ang tanan nga ara sa ila, no? Pero nagpahuway ako sa ikapito nga adlaw ang basang Dios diri, ha? Gani ginbendisyonan kong adlaw nga inog pahuway kag ginhimo nga pinasahi nga adlaw para sa akon. So bot silingon, hindi bot silingon nga Diyos siya nagpahuway sa kay ginkapos. Bot silingon diri mga kapagtuon, no? Nagpahuway ang aton nga Ginoo. Nagset sa sang example nga sa adlaw nga separate, no, nga sa diin nga makapahuway kita dira, no? Amo inang adlaw nga sa diin makapamalandong kita sa iya, no? Hindi bot silingon nga kinapoy siya, no? Amo na nga nagpahuway siya, no? So amo ina mga kapagtuo, no, nga ang Ginoo nag-set sa sang isa ka adlaw kay ti sa anong kaadlaw mapangabudlay mo, no? So nag-set sa sang isa ka adlaw nga para sa pagpahuway sang isa ka maligdo nga pahuway para sa Ginoo, no? So isa pagidla ka verse nga aton basahon. Basahon naton ang Genesis chapter 2 verse 2 to 3. Ibutang tamanda sa screen. Natapos niya ini sa sulod sang anom ka adlaw. Kag sa ikapito nga adlaw nagpahuway siya sa tanan niya nga obra. Sa verse 3, ginbendisyonan niya ang ikapito nga adlaw
kag ginkabig niya nga isa ka pinasahi nga adlaw, no? Take note ha. Pinasahi nga adlaw ginkabig niya ang adlaw nga Sabado nga pinasahi nga adlaw diri mga kapagtuon, no? Tungod kay sa sina nga adlaw nagpahuway siya. Matapos niya tuga ang tanan, no? So dira, no, makita nga tapos na ang pag-ubraya sang sina nga mga sa tanan nga mga ari diri karon sa kalibutan, no? So pagkatapos sina, no, nag-set sa isa naman ka adlaw nga amo na ikapito nga adlaw nga amo ang adlaw nga sa diin pinasahi nga adlaw. Kag ina gin pakabalaan, gin bendisyonan, gin pakamaayo, kag gin pahuwayan, no? So diri makita naton mga kapagtuon nga ang adlaw nga Sabado isa ka special day, no? Isa ka pinasahi nga adlaw, no? Nga sa diin gin tag sa aton sang Ginoo, no? Limbawa, no? Ang pamangkot karon ano nga adlaw, no? Ano nga adlaw nga gintalana sang Ginoo ining adlaw nga sa ang ako no nga ikapito, no? So di naton ina makita, no? So aton lang tawon mga kapagtuon may ara kita dira isa ka dictionary nga aton ipakita, no? Isa ina sa ka Oxford Dictionary mga kapagtuon. So diri naton ipakita kung pakita naton dira. Makita naton dira ang adlaw nga Domingo is a first day, no? Kag makita naton ang adlaw nga Sabado is a Saturday mga kapagtuon, no? Kag isa pa gid diri ka point nga aton ipakita amo ni sa ang kalendaryo, no? Makita naton dira ang May, no? 2022, no? Nga kalendaryo diri ipakita naton. Kag makita naton nga kung mag-isip kita sang isa ka pag-isip sang number, hindi man na pwede nga mag-isip kita patuo kag pakadto pawala, kundi maisip kita pawala pakadto pa tuo, no? So kay gatubang dira sa inyo, so kamo na naburo banta kung di nang wala kag di nang tuo, no? So na makita naton dira sa kalendaryo nga nagsibo, no? Ang pag-count naton sang 1 to 7 nga nagsibo sa una nga adlaw nga amo ang Domingo, kag nagsibo ang ikapito nga adlaw dira sa ikapito nga adlaw nga amo ang Sabado. So nagapahayag mga kapagtuon nga ang adlaw gali nga inog pahuway amo na sa gali ang ikapito nga adlaw, no? Nga ginpahuwayan sang aton Ginoo kag amo na sang adlaw nga sa diin madumduman naton ang pagpanuga sang aton nga Dios, no? Ang adlaw nga inog pahuway nga amo ang Sabado, no? So may ibang dira mga kapagtuon nga mayari kita isa ka teksto, no? Nga makita sa Daniel chapter 7, no? Basahon ko ini mga kapagtuon sa isa ka English nga translation sa King James version, no? So aton dira nga ibutang man sa screen. Hambal diri. Sa chapter 7 verse 25 sang Daniel, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws, and they shall be given into his hand until a time and times and the dividing of time, no? So diri nagapahayag sa sining nga teksto mga kaputuran kag mga kapagtuon sa Daniel chapter 7 verse 25 nga may ara gali isa ka tinuga nga magahambal sa mga madalagko nga mga butang kag ano ba ni panawag ni isa ka term nga mangin pataason niyang iyang kaugalingon sa sa isa ka Most High, no? Sa pagka-Dios, no? Kag ang ini nga sa isang pagkatinuga, no? Magahuna-una siya sa pagbaylo sang mga tion, no? Kag sang mga kasuguan, no? Kag mambal diri, kag and they shall be given into his hand, no? Kag ginhatag sa iya mga kamot sa pila ka mga tinion kag sa mga tion kag kuan ini, no? Tunga ini kag sa mga tunga gali sang mga tion, no? So sunod tun-an na ako natun-an na sa mga nagliliga diri, no? So diri mi isa gali ka tinuga mga kapagtuon nga magakwa, no? Mambal naton nga liwat, no? Kung lain, no? Sang mga gintalana amo nang iban
gahuna-una nga ang adlaw nga una nga adlaw is a Monday, no? Pero malantaw naton dito sa kalendaryo o kung malantaw naton diri sa sini nga kalendaryo nga makita naton dira, no? Makita naton dira nga ang Sunday nag-umpisa gid siya sa unang adlaw sang semana, no? So bisan makita pa naton sa dictionary pagid diri, no? Ibalik ta din ang dictionary bla, no? Makita naton nga sa Oxford Dictionary, makita naton nga Sunday, the first day of the week, no? Kag ang Saturday is seventh day of the week, mga kapagtuo, no? So may mga pagbaylo, no? Nga sino nagbaylo sini, no? Lantaw naton ang isa ka sinulatan sa The Catholic Extension Magazine sa under the blessing of Pope Pius the 11, no? The largest Catholic magazine published in USA, no? Sa Chicago ini, no? So makita naton dira, ipakita naton sa screen ang aton din nga reference, no? So makita naton nga the Protestants who accept the Bible as the only rule of faith ang baldiri. Lantaon lang dira ang mga ang pink bala nga color, no? Again aton nga gin kuan dira gin bold. Should by all means go back to the observance of the Sabbath, no? Sunod pagid dira, change of the Sabbath to the Sunday. Yes, the church made his change, made this law, no? Diri ginpahayag nila, no? Nga ginbayluhan gid man, no? Ang Sabado sang Sunday, no? Sa part nga sa talom-dalom nga paragraph nga may ginbold dira nga pink bala. It is always ano diri ang balya, somewhat laughable, no, to see the Protestant churches in the pulpit and legislature demand the observe of Sunday, of which there is nothing in the Bible. So diri na pahayag kag ila man ginsulat, no, nga ang Sunday wala niya sang demand, no, nga pag-obserbaron nga bilang adlaw nga inugpaway. Kag wala ka sang may mabasa diri sa balaan nga kasulatan, mga kapagtuo, no? Wala ka sang may mabasa diri. So diri nagapahayag sa aton mga kapagtuon nga ang gintalana sang Ginoo nga adlaw nga inugpahuway may luyag sini nga i-change, no? Sang isa ka tinugaman nga bayluhan, no, ang ini nga sang pagpahuway, no, sa pagpatalang sang mga madamo agud to nga ang ila nga tinutuyo matuman, no, mga kapagtuon kag damo ang matalang nga sa diin ang Ginoo naghatag na yang daan sang isa ka adlaw nga inugpuway nga amo ni dapat naton nga pahuwayan kun tani, mga kapagtuon. So aton balabasahon ang kapitulo 1, no, sang Hebreo aton basahon. So aton bala diri basahon mga kapagtuon diri sa may Hebrew chapter 4, mauna kita sa verse 1 kag verse 3, no? Basahon naton. Pero bisan amo ato ang natabo sa ila, nagapabilin gyapon ang promisa sang Dios nga sarang kita makabaton sang kapawayan nga halin sa iya. Gani magandam kita kay basi kon may ara sa aton nga hindi makabaton sini, no? So okay, no? So diri nakita naton nga magandam kita, no? Nga basi may ara sa aton nga hindi kuno makabaton sini nga kapahuwayan, no? So amoy na ang isa ka mga punto diri. Ang balde sa verse 3, kita nga nagatuo amo ang makabaton sang kapahuwayan nga halin sa Dios. Basta kun may ara ka sang ginatawag mga kapagtuon nga may ara nga mga makabaton kasi ni kun ining kapahuwayan aton ginbaton, no? Mabaton mo kun aton ini ginakabuhi ang ini nga sang kapahuwayan. Pero ang baldere, pero ang wala nagatuo hindi makabaton sini tungod kay nagsiling ang Dios sa akon kaakig nagasumpa ako nga hindi gid nila mabaton ang kapahuwayan nga halin sa akon. Kay kun di man nila mabaton kay way man nila ginbaton, mga kapagtuon. Ang sakto kag accurate nga adlaw nga amo ang Sabado
nga amo ang dapat kuntani nga pahuwayan kag pamalandungan sang tao kay amo ini ang ginhatag sang Ginoo nga kapahuwayan sang mga tao sa iya mga kaanakan sang aton nga mahal nga Dios, mga kapagtuon, no? So pasensya lang ko mga utod nga medyo nagaka-distract ako diri, no? Kay medyo magahod sa aton diri, no? Sagwa, no? Medyo magahod kag sige lang, no, pangamuyon naton sa Ginoo nga may ara kita nga studio, no, nga mabutangan naton sang isa ka lugar nga sa diin ma-drain, no, o kun may ara kita nga soundproof nga mabutang nga hindi magahod. So okay lang, no, pangamuyon naton ini, no. So amo ini mga utod nga kinahanglan nga mangin kuan kita, no, mangin matinuuhon kita kung ano ang ato nabatian pagi sini nga programa o kung sa iban pa nga mga programa sang Seventh-day Adventist, no, kag akon gali announce diri man nga may ara kita sa palaubuton guro nga sunod semana ginatawag nga teksto por teksto, no. Koopod ko dira si Brother Joe Persoriman, isa naton ka elder diri sa Lapus Church, subong man Bible worker man upod man naton, kag subong man si Pastor Jonathan Cabalde nga kaupod man nato, no, sa sina nga programa sa Hope Channel Panay and Guimaras, no. So talakayon naton dira talakay naton dira ang ginatawag nga Trinity, no. Actually sa Bible wala man sang Trinity nga word mo, apang nagapahayag dira sang tatlo ka persona sang Dios, no. May persona sang Dios, no. So butsilingon tatlo sila ka persona, isa sila ka Dios, isa sila ka gahom, no, isa sila ka tinutuyo, no. So amo ina, no. So amo ini mga kauturan nga ang Ginoo nagapahayag sang isa ka adlaw, no, nga pagapahuwayan gid sang iya mga kaanakan. Kay bal-an niya nga sa anong kadlaw magpahuway mga budlay ang iya mga kaanakan, makapoy yan ina, no, makapoy sila, no. Spiritual, mental, and physical, no. So kinahanglan may ara dira nga pahuway, hindi pahuway nga matulog ka lang, no, kundi mapahuway ka, may ara ka sang ginatawag nga maligdo nga pahuway nga sa diin makapanimbahon kita sa aton mahal nga Dios. Kung presbla na ang cellphone mo nalubat, kinahanglan mo na kinahanglan mo na i-charge, no. So kinahanglan may ara kita connection sa aton nga Ginoo para nga may ara naman kita sang kusog, no, spiritual, no, social, physical, tantanan ano man ada nga mga butang, no, nga makapaatag sa aton palig-on kung kita nagapakig-angot sang hugot sa aton nga Ginoo, mga kapagtuon, no. So amo ni sa isa ka silyo kag pinaka-mambal naton ang pinaka accurate nga silyo sang Ginoo nga kung before siya magbalik, no, amo ni siya ang pangitaon niya sa mga tao nga dalon niya palangit, no. So ang katapusan nga teksto nga akon ang akon diri nga pag-share, makita ini mga kapagtuon sa Isaias, no, aton katuan ang Isaias. Okay, no, basahon naton ang Isaias katapusan nga teksto naton, butang taman di sa screen, no. 66, chapter 66, verse 22 kag 23, mga kapagtuon. Nagsiling pa ang Ginoo. Sino nagsiling? Ang Ginoo, ha? Subong ang bag-o nga langit kag ang bag-o nga duta nga akon himuon magapadayon hasta san-o. Ang inyong mga kaliwat magapadayon man hasta san-o, kag indi gid kamo malipatan. No, ano yung balya, no? Sa verse 23, sa kada umpisa sang bulan kag sa kada adlaw nga inog pahuway, magasimba ang tanan nga tao sa akon, ako ang Ginoo nga nagasiling sini. Okay. Buot silingon nga ginhambal ini siyang Ginoo sa aton sa bag-o nga langit kag bag-o nga duta nga pagahimuon sang Ginoo. Ang adlaw nga inugpaway magapadayon kag kita dira kaluy-an magasimba, no, sa aton nga Dios. So amo na gani nga gina-practice na naton diri subong mga kapagtuon. Ang pagsimba sa adlaw nga inugpaway, no. Agud to nga pag-abot sang aton Ginoo, maanad na kita, no, nahanas na kita, no. So kung wala naton ini ginanas sa aton nga kabuhi, ang matabo sini ang grasya kun tani
disgrasya pangadako, no? So ang pagpamanandong naton sang adlaw nga inugpahuway, hindi lang niya nga half day lang, no? Hindi lang niya nga tunga lang sa adlaw, no? Nga masimba ka lang sa social media, no? Pagkatapos sang divine worship, no? Mapuli ka na, no? Hindi mo na padayonon hasta sa kahaponanon. Katapusan pagin nga teksto Leviticus 23:32, 23:32, nagapahayag dira, ibutang ko na lang di ang teksto kamo na lang basa. Leviticus chapter 23 verse 32 nagapahayag dira nga ang adlaw nga inugpahuway halin sa kasisidmon pakadto sa kasisidmon mga kapagtuon. Anong buot ko silingon? Sunset to sunset. Silingon ko ginambal naton diri Biyernes sang kasisidmon o kon sunset, kag matapos ang adlaw nga inugpahuway, Friday man, sunset. Sabado man, sunset mga kapagtuon. No? So, amo na siya ang pagsunod naton sang balaan nga inugpahuway sang Dios, no? Isa ka adlaw, kiti anong kadlaw ginatag sang Dios naton. Tingin lang Ginoo nagset sang isa ka adlaw nga para man sa iya. Isa nang ni kadlaw ginapangayo ya, no? So, dapat aton man na iatag, no? Kay nga man, ang ating lawas mga kapagtuon nagakinahanglan masang pagpahuway spiritual, no? So ang Ginoo nagset sang isang kadlaw nga para man nga makabanding kita sa iya kay great father ta siya mo, no? Siya ang dako ta nga amay, no? Sa langit non nga puloy-an, kag gusto ya nga mangin magbanding kita sa iya, no? Istorya kita sa iya sinang adlaw nga inugpahuway kag maghinun-anon sa mga butang, makapamati kita sa mga mensahe, no? Nga nagikan sa iya, no? Kag makatag sa aton sang mga maayo nga mga pulong nga magamit naton sa anom naman kadlaw nga pagpangabudlay naton. Kag sabong man maaplikar sa aton nga kabuhi, no? So amoy na mga kapagtuon ang aton nga natun-an, aton nga pagtuon sa sini nga tion, no? Nanungod sang adlaw nga inugpahuway nga amo ang adlaw nga Sabado aton natun-an ina kag kabay pa nga hindi naton ini malipatan, no? So kung ikaw man nga nagrantaw karon sa kung sino ka man, no? Kabay pa, no? Nga ikaw kabay pa nga imo ini pamalandungan, no? Nga ang ini nga kamaturan makahatag ini sa imo sa palabuton sang ginatawag nga kaluwasan. So, thank you gid, no, sa inyo nga pag-upod diri sa programa Kamatuoran Pagatun-an Ministry, no. Inyo alagad Brother Jisrael Kiyong nga pasalamat gid sa inyo nga pag-upod diri sa aton nga hatag sang sining kamatuoran. Nanungod sa nga matuod nga adlaw nga sa diin amo ning adlaw nga ang adlaw nga Sabado amo ning adlaw nga sa diin gintalana gid sang Ginoo nga aton nga pagpahuwayan kag pamalandungan sa aton nga Ginoo mismo, no? So, magapangamuyo kita para sa atong pagtakop. Ginaagda ko kamo sa pagduko. May gugmaon kag manuluyon nga Dios. Salamat gid sang mensahe nga mo natun-an sini nga tion. Nga kabay pa makatagini sa amon sang kinaalam nga langit mo. Ipakamayuaman ang amon nga mga kapagtuon dira Ginoo. Mga tapan sa sini nga programa. Ikaw maga-bless sa ilang mga kinahanglanon, mayong alawas kag malayo man sa katalagman. Kung din kami nakapasubo dira sa imo Ginoo, patawara kami sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kag kita nagabilin sa inyo sa isa kalambalanon nga kung kita lang nakabalo sang kamaturan, hindi kagid madayaan. Kabayang Dios mo pa kamayo sa aton sa sining adlaw. Kita na kita liwat. God bless.